binato ka ng flyers, batuhin mo ng tinapay. Yot, sang una pa na iya. Ako tistingi, kay hollow blocks ang ipusdak sa inyo nga guya. Kalisay, nakita ko tong video. Gani, mayong adlaw sa inyo. Tani ka mo naman ang sa mayo kayong kag madamoy salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpaday nga pagsuporta sa akong mga video. Salong gid kamo dira. Anong problema nga nagbinastos naman kita? Wala kwarta? Wala kalanon kay wala pagkaon? Wala nobyo? Hambal kay padalan ta? Diyos lang. May shortage subong sang pagkaon. May shortage ang kwarta pati nota. Gani kanya-kanya kita. Ang hindi ko lang maintindihan, no? Ano ginapakigbato ninyo sa inyong mga kandidato? Nga mahimo kamo sang ginaga, pati inyong pamilya nagkalahuyan pa. Close ka mo? Kilala ka mo nila? Hindi man, di bala? Magdaog na sila, mayo tani kung pati ka mo may posisyon sa gobyerno. Magdaog sila, mayo tani kung pati ka mo may obra. Pero wala. Bes kan magdaog ina sila, bes kan manog limpyo, manog trapo sa Malacanang, hindi ka mo mapasulod. Kung magdaog man ina sila, bes kan magpasalamat sa inyo personal, hindi nila mahimo. Ang iban sa inyo mahambat, kasi syempre day, kung si Amoni mangin presidente, maayuhan kita. Kung si Amoni magdaog, makakwarta kita. Balingag. Kung gusto ni mo maayuhan, kung gusto ni mo makakwarta, mangin mapisan, mangin wais, maghimakas, para biskan sinong presidente, makakaon ka. Muna ginhambal nila nga, pag binato ka ng flyers, batuhin mo ng tinapay, sus di puter, sang una pa na, akong tistingi, kay hollow blocks ni pusdak sa inyo nga guya. Pero kung kamo nanugunan, kamo na mahalan sang hollow blocks, may opsyon kita. Una, haboy bulak, pero dala pating misitira. Ikadua, haboy ginamos, pero antes ihaboy, isulod sa gantangan ng ginamos. Ikatatlo, sabyahi ihi, dal ang sarten nga arinula. Ikaapat, haboy linupak, pero hindi pagkalimtan, ang lusong agang halo dala. Mayo tani ko nang nahuyan, kamo-kamo lang kay wala problema. Pero kung bilog nga ni Gross nadala, ay ka mga gaga. Ano na ipanggupion ng inyong mga itsura nga do mga lata.